kag sa 630 kHz. No, so aton official fan page sa makabanan, no, sa bahin sa Facebook, no, kag sa YouTube. So welcome sa pagpangalagad sang pangsabado ng edisyon sang Zona Libre. Grabe, no? So ikaduwa na ning adlaw sang Sabado, no? Sa ikapat nga bulan sa sading nga tuig ang tuig sang mga Tigre. Nagahilapit na gid iya makabaran ng aton sading eleksyon. Sa aton nga official countdown may nabilin kita makabaran nga 30 dias na lang. No, kag Mayo 9 na. Eksakto Mayo 9, no? Kay ang Abril ti hasta sa pitsa 30. No, so ti masiling naton iya makabaran nga isagi ka bulan. Eksakto. Ang nabilin kag eleksyon na, no, sa aton nga mga kabombo. So sa mga kauturan naton da, mga gamahanan nga mga botante, no, naton diri sa may bahin sang bilog sa nga pungsod Pilipinas ti okay na. Na plansa na, no? Hindi na dapat pwede maliso, Kung may desisyon kamo subong, tinyo na desisyon, no? So basic ko tunghulan kamo sang sobre or tunghulan kamo sang kwarta or sobre, ti may sulod nga kwarta, basi magbag-o pa, ha? Hindi tagit pagibaligyang aton sa nga buton, no? Kay way tagit niya makabaran ginaedukar ang aton sa nga makauturan nga ibaligya ang ila sa nga tagsa ka mga buto. Kag hindi man kamo magbaton sang kwarta sa mga politiko, kay balo naman kamo nga ang mga politiko nga nagagasto todo-todo, pagpungko mamawi sang gasto. No, ang politiko nga nagagasto todo-todo, no, pagpungko niya mamawi gid siya, pagpungko niya sa pwesto mamawi gid siya sang iya gasto. Amo gininggin sa ulo ko mo, no? Halin ini iya makabanan sa kay bro Errol Libuon. Siling niya abi sa uluha. No? Ang politiko nga nagatudo-tudo ko nagabira-bira gasto, no? Kung makapungko sa pwesto, mamawi gid sang iya gasto. Oh, tigoti sa ulo ko na. Namo na siya, no? So, ti kung ginapilit, ginalang nga tunghulan, no? Kamu dira, hindi gid kamo kabalibad, siling ti may desisyon na kami, kag ang buto namo niya sagrado ni. Why namo niya ginabaligya, nga mo sini nga buto, kay ti do kasubong lana, nga pati kalag nyo, ginabaligya nyo. O, kay gina-expectar ko no ining kwartahanay diri makabaran sa sudad sa Bacolod, no, sa palabuton sa iyang eleksyon, no, kay ang nagpapili diri maga-challenge iya makabaran sa administrasyon, no, ni Mayor Bing Nardia, ti may bansag na si Congressman Albi, no, nga bilyonaryo. Di ba? Amo gud nang bansag niya, ti di man na malain siguro hambalon ta sa nga bilyonaryo, no? Bilyonaryo kontra sa sa manog last term, kag sa bahin sang siring manog tapos sa siring nga termino, no? So ti tagaan pablayan tsansa si Mayor Bing Nardia nga butuhon liwat sang tawo para ibalik sa pwesto, no? O kung gusto na nila sang lain naman, ti sige ang desisyon niya ara na sa inyo, no? Nga mga pumuluyong Bacolod, no? Galing kay masubo gid ya makabanan nga ti with regard sa sining vote buying, no, ang Commission on Elections hindi gid ya consistent, no, sa ginatawag nga vote buying. Ti makon mo kun ang COMELEC pa ya makabanan ang pahambalon, no, kun ang COMELEC pa ya ang pahambalon, no, ti sa vote buying ti nagaperwagan yang COMELEC mo linya sa mga pumuluyo, no. Nga ti kung may makitaan kamo dira nga nagapamakal sang buto nya bidyuhin nyo nya ti kamo testify kamo ang reklamo. Ay Diyos ta, no, daw nagbuhat pa yang nga ti daw COMELEC pa yang tawo, no, kasi pagkamatuod dapat kamo, no, ang pinaka powerful nga ehensya sang aton sa ring gobyerno, no, dari sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, kamo ya ang magpanikasog, kamo ya ang magpaninguha, no, kamo ya ang magtindog nga complaint na bla, no, quote in the act ninyo. O gamitan yung mga pulista, gamitan yung mga militar ta, no, mga barangay officials ta, di ba, mga barangay officials sa muni ang kwan, no, ang himuon nga tagabantay sa eleksyon sang Commission Election sa COMELEC, ti ang mga ordinaryo nga tawo, ya hindi nyo na pag-intrada, no, kay ti hindi naman na ila obligasyon,
Karon kon ikaw gito abing mag-report to, no, sa bahin sang komisyon elections kati si Juan de la Cruz na makalasang buto, no, na nagtag sa kwarta o kag initan ka sa politiko gani tapos ka. Oh, ti kon kumilik iya pulis, militar, no, ang makadakop diri sa ila nga nagapang makal sila sang buto o kung nagapanghatag sila sang kwarta, no, sa mga pumulo kabaylo sang buto, no, ti pulis yung ma-file dira, no, sang kaso. Oh, ti kunti kanami. Oh, muna bala hindi lang taton gusto nga ti pati tawo ya umiron nyo pa. Kaysa pagabatuod lang tawo mga biktima ganin isang vote buying mo. No, kay kung kaysa ti matintar ka man sa pagabatuod lang, no, sa sining ginatawag nga kwarta kon eleksyon. Muna marawagan ta sa Commission on Elections to dapat, no, magbantay gid kamo, bantay sarado. Ti pro galing muna na ako isa kay ti daw ginahimo na lang ya kostumbre no, kung ano na lang kada eleksyon na mo lang gini kalanabo waay nagikita, no, sang napinsaran nga masolusyon diri dagwa naton daw inutil hindi matatani gustos na. 11 minutos sa nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi sa aton sa nga palatuntunan. Ano ato labing talapang doon pila ka madragkuan pagid nga mga balita, no, ang aton nga Philippine Drug Enforcement Agency, no, kung aton sa nga PDEA ti nagkuana, no, patigayon, no, sa sining nasambit iya makabaran nga surprise drug test, no, sa mga drivers sang Valacar Transit. It found out, no, nga naging negative ang tanan, no, sa paggamit sang illegal nga droga. Ano mga klase sang illegal nga droga dira, no, ang ila ginagamit. O diri sa bahin man sa aton sa nga makoto at the same time sa aton sa nga mga kabombo. So sa Valacar Transit, no, okay gid, no, kay according kay ina sa kay Miss Jade Ceballos, no, nga ang mga drivers to kag konduktor gagin subject, no, sa drug test sang PDEA, no, ang nagnegatibo. Di surprise man ato. Pero di base bala kon surprise bala nga sila lang ya kabalo bla. Surprise para sa mapmuluyo no, nga ti nagkandak sa drug test pero in between sa Valacar Transit kag PDEA base may konsabo man. Kay ti na pamangkot lang na way magid na sila nga nagatumod gid kita, no, so pero ti nga to na dira, no, kung anong resulta mula ng patihan ta siling sang iban malang na iya, no, pero hindi man na kumpirmado. So importante subong napakita nga negatibo, no, ang resulta sang drug test, no, para sa mga kwanaton, no, para sa mga drivers, no, naton sa bahin sa Valacar Transit. Sunod kay kuno ang drug test sa bahin sang aton nga kuana, no, nga mga PUG drivers. Ti amo ning nami gid sa mga PUG drivers. Uplan Harabas. So sa sining Semana Santa dala na ang preparasyon, no, sa PDEA sa Semana Santa. So Uplan Harabas ti sa mga PUGs naton. Muning damo nagambal siya ti abi testingin nyo naman wing aton nga mga PUGs dabe. Nga mga drivers kay ilabi ning kuno ining already maginatanan pero may mga na-notice di ang aton nga mga tagparmatio sa bahin sang sining kuana, no, sa bahin sang sining mga drivers especially sa northbound terminal sa mga kabanan, no, nga mga drivers, no, naton ti daw makadulo dabla kay baw tawag sa gani padaragan sa salakyan daw wala iya makabanan sang kwan mo, daw wala sang kabalaka nga may ginakarga sang pasahero magprino gulpi pa, no, so abibe pang drug test ni sila, no, so team ayo na at least no, masigurado tam lang na yang ati wala gagamit sang illegal nga droga ang mga kauturan naton. Sige so isunod na kung interaction de karon na aton mga transport sector sa report karon Bombolyan ni Selminado sa Undok, sa Stone, no, at the same time sa bayan sang Fibakda. Kag of course ti dalawon na lang sa partman sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon sa PDEA kay ti sa sining Semana Santa nagakuan man sila, no, bantay sa sining mga hilikoton, no, sa madurgista kay ti basi tinguan
particularmente ti sa aton nga mga kuan na blaho, no, sa aton nga mga mall, naluwas sa mall sa sa corrected sa mga beaches resort naton, no, sa mga beach resorts ta. No, nga kung sa diin ti diri makabanan ginapahayag nga ang aton nga mga kauturan maghingalit sa pagbaligya o kung pagbaligya sa transaksyon sa bahin sang illegal nga droga. So dapat bantay sarado man no, kay kabalo naman kamo daw hampang niya sang kuan mo sang ilaga kag kuring mo sa pedegya kay sa madrugista, no, kay when the cat is away the mouse will play. Namo na siya, no, so hindi naton pagpasugtan diri makabanan, no, ngati pati mga beach goers naton, no, mangin biktima pa kag di taman pagpasugtan nga makatransaksyon ini sila, no, maka-deal sa illegal nga droga sa tion sang Semana Santa. Kay way naman tagapati ngati pati mga nagaduso ni sang illegal nga droga nagapamalandong pa. Dibla way na ni subong sila ga pamalandong, ang ila lang niya nga makagaransa sila, makabaligya sila, okay na, no, bahala ng buwas sila dra, no. So that's why ngati atong ginapanwagan tama na sa Philippine Drug Enforcement Agency nga tutukan man lalo ang ining mga hilikoton man, no, sa mga drogista. Di man tapos na ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, ti diri naman kita makabanan, no, kay ambot lang sa maabot nga may 9 kung sino ang magadaog sa pagka-presidente. Di aton ginapangabay nga kung sino man ang magadaog, no, sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas, kabay pa nga padayonon ini. Kay kung hindi gani pagpadayonon, no, ti ginakuan gina, no, kadukan ginaton ginakanawaan kina nga kung hindi na mapadayon, no, laban-laban nga mangin narco state kita, bilog nga pungsod Pilipinas. So nabing rason, no, nga hindi mo na pagpadayonon kay ina, no, isa sa mga kuana, no, isa sa mga, although ma-credit man dapong kay President Duterte, but basi kon malapawan mo pa yung performance ni Presidente Rodrigo Duterte, kay ang bali President Duterte, no, mga palapaw nga istorya niya within 3 to 6 months, no, ma-clear ang droga ang Pilipinas. Labot 3 bulan way niya matigayon, labot 6 ko bulan way matigayon, labot tinuig way matigayon, hasta nga nangampo na lang siya ngati budlay gid manggali tap naon ang droga. No, so ti sa masunod nga administrasyon, so basi malapawan nyo no, kag limpyohan nyo sa drogang pungsod Pilipinas. Kay kaluluoy, no, sa aton nga mga younger generations, no, nga mabiktima lang, malugusan, no, hold upon, patson, sang sini nga mga adik o kung mga drogista. Sa sini nga nagaduso, no, sang illegal nga droga. Di ano man ka matuod kay may mga impormasyon kita, no, nga pati subong ang mga drogista daw nagakuan gi kuno may presidente man sila kay ginasuportaran kay ti siling nila kon magdaog aton manitanan. Uy, kabay pa ha, no, kabay pa iya makabanan nga ti hindi na ina mag hindi na ina mag tuod, no, ang aton sa makabanan nga mga subong nga mga istorya nga nabatian, no, nga pati mga drogista naga-finance pa sa mga presidentiables. Kaya daw uyat man kuno nila, kaya daw makuangi kuno sila, ma-celebrate kuno sila kung bag-o na ang administrasyon. So hindi ginaton ina pagpasugtan sa aton nga mga kabombo. 20 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa nga pagpalagad dirman sa aton nga paratuntunan. So may ara kita karon special feature to, no, bubuanton aton special feature sa siring parabuton ya kon sa siring adlaw nga pag commemorate ta, no, sang siring araw ng kagitingan ba Fiesta Official gali subong, no, kag ti double pay para sa mga empleyado, no, sa bahin sa private sector, no, nga ti nag-duty. So kaina isa ka programa again pagandira sa Tomb of the Unknown Soldiers
sa Bacolod City Public Plaza. Ika-80 na ni gali, no? Nga anibersaryo ti very familiar gyud kamo, especially sa aton nga Philippine history, no? Sa sinatawag The Fall of Bataan o kon araw ng kagitingan. Ti sa Abril 9 gid ini, no? Sa mga veterano na tugay na, no? Veterano sa bahin sang mga militar, no? Philippine Veterans Association naton, no? Diri sa aton sa nga mga kauturan, no? At the same time sa aton nga mga kabombo. Tutugay na, no? Kagati siyempre naghatag man sang mga reaksyon, kapag hatag sang dungog, no? Siyempre ang kaimportansya, no, sa didimakabanan sang siring The Fall of Bataan Anniversary. 21 minutos sa rakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga paratuntunan. Dugang mga impormasyon ka mabalita aton sa ring nga pagdiskusyonan. Dari man sa aton sa ring nga pagpakalaga, datag dita na panumdom. Standby ka mo dira, magabalik kita pagkatapos gidamang sani. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sa kun headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.